altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome gid sa ato niya nga panatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes naman kita sa karon nga adlaw Banwa. Petsa 21 kita sa bulan sa Oktobre. Turk 2022. Wow, petsa 21 na kita Bombo Anthony sa bulan sang Oktubre, no? Turk 2022 sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo kag subong man Bombo Anthony para sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. "65 days to go before Christmas." Wow. 65 dias na lang mga kabiran antes sang adlaw sang Pasko. Kamusta dira ang preparasyon? Sining nagahilapit, iya mga kabilang nagahilapit na lang gid nga adlaw sang Pasko. Pero, syempre, Drea, sa aton sa may siyudad sa Bacolod, ang ginasakuan subong ang Mascara Festival. Friday na kita, so kanami na gid, no? Samtang naghilapit yung highlight, nagasadya. Syempre, ang saduga sa unang hugnat sa mga balita, no, sa mga kauturan naton kay Day 21 sa Mascara Festival. Hibalo nato ng mga activities today sa bahay niya sa PNP sa pagtaitan pagid sa kato niya nga security. Kaga speaking iya mga kabinansang security sa mga kauturan naton, tinibaluan naton ang ato niya nga presidente, si President Bongbong Marcos. Kag ang iya nga pamilya, butang balondring first family, in place na ang ining security, no, para sa iya sini ang arrival kag subong man sa mga kabombo naton. Sa dugang pa nga mga balita lokal, ting mga kabataan, no, mga public school students diriya sa aton sa may siyudad sang Bacolod, makabato na sang school supplies, no, iga panagtag ining mga school supplies kag subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no, ining resignation ni UK United Kingdom Prime Minister Liz Truss
Dumulang kinakapo sa ilang mga resignation. Pila away pa nag-init-init ning pagpungko ni Lizra sa resign naman siya. Sige, so initaran ha, subong yang agang ato nga diskusyonan sa diri sa aton nga palatuntunan sa ang epekto sang bagyo Obet no sa Northern Luzon ti parayon ning na-eksperyensyahan sa karon diri sa aton ti do ka okay man lang no kaysa may mga pag-ulan kita iya nga ma-eksperyensya. So sa liwat initaran ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga diri lamang sa Biyernes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa subong iya nga aga sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kamustahon naman naton sa mga tagpalamantin naton ang aton iya nga sitwasyon diri sa may paribot sa syudad sa Bacolod sa subong iya nga aga. Chikero naton ha, una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor sa subong day 21 sa mga kabombo naton sa liwat sa aton yung mga kauturan sa Mascara Festival. Ika-21 nga adlaw sa aton iya nga selebrasyon iya mga kabilang sa Mascara Festival. So, maano na gid no, magutok-gutok na gid ang aton iya nga mga dalan since may mga road closures and hambal ta na gani that's very normal. Portante lunong ng festival ano, may mga pag-adjust lang. So, subong sa mga kabombo naton kay Friday, ekspektaron gid naton ang kagutok no sang aton iya nga trapiko no. Ang traffic gid no. Gutok nga mga dalanon. So adjusted kita, especially subong iya nga aga kung magpadulong man kita sa aton iya nga mga trabaho, medyo early sa kinaandan, di ba? Early kita, tulo temprano kita iya mga kabiran sang sa kinaandan. Amo nang pinaka-importante tanan. Okay, sige. Nagdangat kita sa oras sa 37 minutos na nakarigad. Sa oras kala sa 4 sa aga. Kamusta ang sitwasyon natin sa palibot siyudad sa Bacolod? Sa piyak nga linya, si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Bombo Carla. Alright, sige. Fix tanay ang linya sa subong iyang aga ni Bombo Carla May Defensor no sa patrol. Yes, Bombo Carla. Good morning. Yes, sa Bomboan, live kita diri subong sa Lacson Street. Diri naman kita malapit sa Capitol Laguna, Bomboan, no? Ti subong ti matulutawhay pa ang dalanon. Ang diri makitaan ko diri sa may Lacson Street, Bomboan, ti sige hapon ng ila sini nga pag set up pagpaninlo diri sa palibot man sa Lacson Street, Bomboan, no? Madamo naman kita diri sa mga kiosk nga nakita kag ang ibang diri gina-fix pa gid nila no. Mayara gid nga naga-overtime para maplastar ang ila sini nga mga kiosk Bomboan. So sa diri naman sa likod ko ti medyo tulotawhay na diri. Wala na sang may naga-ubra na nakaplastar na siguro pang ibang diri nga sa tubang ko ti naga paninlo pa ini sila Bomboan kag naga-mere diri naga paminta pa Bomboan. No? So susubong nga aga ang information naton nga nakuha sa bitaw. Ang ini nga dalan Bomboan is ma-open ini no kay may mga stage dire nga ara lang nga sa pihak nga bahin sang dalan nga pwede pa ya malabyan sa mga salakyan Bomboan. So karon sa aga open na dire ang Lacson Street pero ang dito sa area sang Ramos kay tungod nga dako dito ang stage Bomboan hindi pa na dito hindi na malabyan no. Close na gid dito sa area sang Ramos. Pero pag diri na ya sa masunod na nga mga streets, ti open Bomboan kay pwede pa siya agyan pero pagkahapon mga alas 3 sang hapon so ini Bomboan mag-sirado naman hasta naman pagkabuwas no o kon na alas 5 sang kaagahon Bomboan. So far sa subong diri ti makita ko man diri aton sini nga mga street cleaners nga naga paninhig no nagapaninlo diri sa palibot sang o kon sa dalan sang Lacson Bomboan. Pero ang area sang Police Station 2 Bomboan so nag-request the headquarters sang tatlo ka mga officers no nga halin sa Nopo and then ICPO mga 240 initanan ang mag-augment diri
nga magabantay diri sa Dalan Lacson upod man ang mga organic nga mga kapulisan bombo ati almost mga sobra ini diri sila mga 300 to 350 ang mga bantay diri sa Dalan Lacson bombo ati amo ni ang ginapasigurado gid sa nga police station 2 nga maging safe kag matawhay ang sa ulugon nga Mascara Festival diri sa Lacson Street kay ila gid ini nga task gid bomboan nga bantayan. So bomboan ti madamo naman sang mga ako na ginapangabay nga maging matawhay, malinong kag masinadyahon ang Mascara Festival diri sa Lacson Street. So nagalaom si Police Captain Paul Vincent Pendon sang zero incident zero incident diri sa area niya bomboan diri sa area sang Police Station 2 bomboan. Kay ang Lacson especially mabubo sa kumbaga mabantay dira sa madugang security mo augment kay karon may mga Bombo Carla uli nag-set up dira sa mga stage mayara sa mga banda Bombo Carla. Yes, sa bomboan kay Tisubong October 21, so subong na diri magasugod ng ila sini nga mga aktibidades diri sa may Dalan Lacson. So from Ramos Street hasta diri sa may SSS nga building bomboano diri gina ang close kag may mga stages diri sila nga ginapamutang may mga kiosk man nga pwede makapadulong di gimagutman ang aton sini nga mga kauturan basta may kwarta lang bomboano kay ti amo na pinaka-importante. Yes, medyo pinaka-importante. Medyo syempre normal na sini nga festival, medyo mataas-taas ang presyo sang mga manok, Bombo Carla. Yes. Amo gid na. Kaya isa pa bomboan ti amo man ang baboy bomboano. So importante may kwarta ka nga dala, makapuli ka pa sa inyo sini nga panimalay bomboan. So amo na diri subong ang sitwasyon kag ti bomboan naga pasalamat man ang sini nga city director diri sa syudad sang Bacolod ay tungod nga sa sulod sang 21 days sa bomboan o kung 20 days wala sa mga dalagko nga mga insidente nga naglumtad o kung na-experience siya diri sa syudad sa Bacolod samtang nagaselebrar kita sa Mascara Festival bomboan. So bomboan pamatiyan pala naton ang pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Ako sa Floyd dire together 3 other officers from NOPO and IPPO. So more or less mga dira-dira kami pang siguro kami mga 240. So dira vary. So it includes the operatives ko nga mag-deploy man sa border or sa palibot sa Lacson Street just to contain those personalities nga maghimo sa malain diri sa Lacson area. So in every street and every corner may police kita, most especially sa mga stages nga ginpang put up may gina-deploy ako na ang mga organic personnel kag mga augmentation just to secure the VIPs, the dignitaries nga mag-attend, politicians or mga artista naton nga mga bisita mga kanto diri. So gibisita ko ginasa amon nga city director and nagambal ako siya nga police station to the task unit Lacson is prepared for the event starting tomorrow up to October 23. So we are praying and we are hoping maging matawhay, maninong kag maging masinadyahon ang aton nga Mascara Festival diri sa Lacson. Kag we are aiming here to have a zero incident pagbuot sang Ginoo na maging malinong kag matawhay nga maging successful ang event nga diri sa area sang Lacson. We are very proud and we are very happy to announce na coming from me na lang nga for 20 days nga pag-start sang Mascara sa Mascara Festival wala kita insidente nga related sa Mascara Festival. So ginakalipay gid na sa aton City Director ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nga naghatag gid sang
effort ang tanan nga kapulisan kag tanan nga agency, hindi lang si PNP kundi si BFP, si BGMP, si Army, si Coast Guard, si Maritime Group, si LGU most especially, nag-work hand in hand to secure the area sa area of convergence sa mga festival natin sa BCGC, sa Plaza, sa Panaan. So, we are proud and we are very happy nga wala insidente for past 20 days and we are hoping nga by the end of this festival wala Japon nga mga hitabo nga related sa aton nga Mascara Festival. Per advice sa ako, by lunchtime or around 1, maga-start na ang pag-close ang aton nga dalan, no? So, passable pa siya sa aga. Pero, as of now, actually, halin kagabi, nagsirado ang Lacson Strip tungod kay giaput up sang stages. So, nag-start na rerouting si Bitaw. So, suno kay Police Major Liba, nag-start na tungod kay congested na ang dalan, no? So, panilagan naton, basi buwas, pwede na magyan, or kung hindi pa tapos ilang pag-put up sang stage, most likely mag-undergo or maka-experience Japon ang aton ng mga pumuluyo sa heavy traffic along Lacson area. So, if I may suggest, kung wala man lang kamo importante gid nga kadtuan diri sa palibot, pwede kamo ka-reroute or pwede kamo kaagi sa iban nga lagyan. Kay ti basi late kamo sa mga schedules nyo, sa meetings, or kung ano pa na ang mga importante nga buluhaton. So, muna ma'am, gahatag lang ko sa update nga tuman gid ka traffic subong ang flow sa mga salakyan diri sa area natin. Amon ginapanawagan, una sa tanan, wala kita deadly weapon, wala kita bladed weapon. Kaya sa mga kiosk nga nag-serve sa mga barbecue, ginapanawagan ginamon nga ang barbecue stick ginautod ang punta, ang matalom nga part. Kag as much as possible, ang barbecue stick wala ginadala. So ginahimos ginanaton. Wala kita bottled nga pagabit-biton along the Lacson area. Kung mainom ka, dira ka lang sa kundin ka nga booth. Kung maghalin ka, ibilin mo ang imong nga botilya. So, amo na ang mga aton nga palintuntunan. And aside sa pag-enjoy, akon man nga ginapanawagan, ang tanan nga bisita naton kag magatambong sang festival sa 20 up to 23 nga pagatipigan ang aton nga mga valuables like cellphone, wallets, kag bag. Masami naton, sobra naton kakalipat kita nga may cellphone gali kita. So matungtong naton, sidirang madagdag, madula, or makuha sang iban. So aton nga ginapanawagan nga aton tipigan ang aton nga mga gamit. So lastly, enjoy the event diri sa Lacson Strip starting October 20 to October 23. We are here, the TU, Task Unit Lacson, and the whole group of Bacolod City Police Office together with Police Regional Office 6. Yari kami di maghatag sa seguridad. We want to feel you safe here kag mag-enjoy kamo sa festival sang Mascara. Bomboan. So, amo to no, pakayagi kan kay Police Captain Paul Vincent Pendon, bomboan, mga do's and don'ts na gin-mention niya man na bomboan, kaga ni ginapasigurado nila ang safety sa mga pumuluyo nga magapadulong diri sa Lacson Street, bomboan, kaga ti ang dalan subong ti mayara sa nga rerouting, no, nga katabok tungod nga close diri ang dalan Lacson, bomboan. Pag ano ni Bombo Carla, pag halin diri sa Ramos, no, all the way pakadto dira sa SSS, no, dibla. So, sa mga kauturan naton, amo na lang ginambal naton Bombo Carla, especially subong ho, dugay-dugay mag alas 7 sa aga, medyo gutok-gutok na gid. So, as early as possible, kung may mga trabaho kita, halin na kita sa Panimalay, medyo tulo temprano para nga hindi kita malate, Bombo Carla. Sakto gid bomboan, no, kung 1 hour before kaya nagapadulong sa Ulubrahan, 2 hours before na lang bomboan kiti drop pa lang nga daan pakadto diri pasulod sa may dalan Lacson, bomboan, gutok na gid, no, sa terminal gutok man, no.
So kay iban diri bambuan ginapili na lang kaisa nga mag-commute kay ti magkakabudlayan ini sila nga magdala sa ila sini nga mga salakyan. So iban naman diri nagadala sa salakyan kay tungod nga gutok naman ang mga PUJs sa bambuan. So amo na nga damo gid salakyan. So ekspektaron gid ang traffic ang magutok nga dalanon diri sa syudad Bambuan. Amo gani man. So sa subong nga mga tinion ti Bombo Carla ti do okay pa, no? Yes. Biyahe kamusta nang pinakadto pa kari sa mga jeepney drivers subong ang kaagawon Bombo Carla? So far Bambuan ti nagapulo ano na ini sila no masako ng ila sini nga pagpakagto pa kari. So subong wala kita diri may makitaan nga mga PUJ nga nagaagi diri subong. Usually gid Bambuan ang nagabiya ako na ang ila sini nga gidya nga ginagyan dito sa may sa may Gatoslaw na ayon ini sila nagaagi. Ako diri sa may likod sa Capitol Lagoon Bambuan. So dira nga lane ang ila sini nga agyan gid Bambuano. So ang gakakitaan diri naton mga private nga nagaagi. Pero kagaina nakita na naton sa may antis diri, padulong diri, madamo na gid sa mga salakyan nga naga pakagto pa kari Bambuan. And of course, subong iya nga aga, tikabay pa hindi mag-ulan. Kamustang kalangitan? Di medyo may gulugaloong Bombo Carla? Yes, sa Bambuano, do medyo madulom-dulom. Pero kabay pa, galing kita kung magamo ni Bambuan, maulan, ganyan, no? So kabay pa nga, hindi lang gid niya magdamol Bambuan. Dala na lang gid niya sa palaming naton sini nga mga kauturan Bambuano sa ila sini nga mga lawas para in case nga mag-ulan man gid, may dakpon ini sila sa gilayon nga mga payong Bambuan. Okay, sige. So, Bombo Carla, salamat gid. Yes, sa Bambuan, nagikan diri sa Lacson Street, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa una nga hugnat sa balita gidulong sa aton subong yang aga. Subong ang Lacson Street because may mga ginput up ng mga stage kay may mga banda dira, no? So isa ang Lacson Street sa festival sites manaton diri sa may syudad sa Bacolod kay we have 7 festival sites laptan na siya. And so far so good. Okay gid amo na ginambal naton. Malino masadya apang ti dapat malinong gid nga festival. So ika-21 kadlaw way man sang mga dalagko nga mga insidente or mga pag ilinaway kung ano dra nga natuga iya syempre inom-inom, lagaw. So wala man. So maayo gid na nga balita no para sa aton tanan, sa aton mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. And hambal talaga ni importante linong lang kay pito ni ka mga festival sites. So we have Lacson, we have Bacolod City Public Plaza, Bacolod City Government Center, we have Old Airport, we have Upper East, we have Baywalk, no? And sang tinalikdan sa Panaad. So pito ini siya ka mga festival sites mayari kita di. Kana man kay lapta-lapta para ang mga kauturan naton ma-enjoy nila ining selebrasyon sang Mascara Festival sa ato nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So so far okay gid. So far so good gid. So ang isa pa gid ka ginapreparahan. It's either today, tomorrow or sa Domingo nga adlaw. Yari diri ang first family. Perte no? First family. Ngayhan. No. Sa festival, first family, gidya mo. Isa, gid sila ya kapamilya nga mga bot. Dari ang presidente naton, President Bongbong Marcos. Ang iya nga ti ayon abi, asawa si First Lady, no? Aliza Araneta Marcos. Ang ilang nga bata nga si Vinnie Marcos. Ti si Sandro Marcos, ang House of Representative, posible ariman. Pero ini ang first family, gidya yang maabot. Wow! Doka first time nga bugos nga pamilya. Ti, what's in Bacolod? Ti, special, gid bala syempre, dre ang syudad sa Bacolod, agod nga bisitahon sang first family. So, as to sang detalye, ano pagid kaayo? Hindi pagid kaayo hambal ang pinakadetalye gid, no? Kung saan gid nga daw ang information naton
posible gid ya today abot, no? And then hasta sa street and arena dance competition, mahimo man nga mahimo man nga speech, no, ang presidente sa may Paglaom Sports Complex, kung sa rin sa Paglaom Sports Complex dito pagahiwaton ang arena competition. So amo ina na sa mga kauturan naton kay sa aton niya nga mga kabombo. And dito mas speech at why nga hugot gina inspection ganing paglaom So kabahin ina syempre sa preparasyon. Ano man na siya, kumbaga proseso man ina sa aton nga mga tagpalamati, no? Proseso man ina nga kagkabahin sa security measure kung nga hindi gid pagdetalye bala until now, no, paano, no, sining pag-abot mismo sa ato nga presidente nga magabisita siya. Sa pinakauna naman nga pagbalik sa festival kay after 2 years wala nato na enjoy gid ang Mascara Festival. So after 2 years ari na naman no, balik kita sa Mascara Festival celebration. Okay? Sige. 40 or 51 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan. Mangin kaupod naton ang aton nga Bombo international correspondent direkta sa United Kingdom. Kay nga way pa nag-init ang buli sang pagpungko sang ila Prime Minister, resign na naman. Grabe yan, no? Ang mga Briton bala, mga British national, mga amo ni sila ina balang kung somehow may na-feel sila nga or hindi bala ba content, ma-resign kita sila Piyang sa Pilipinas ang walga sa iban, kakabala na. Maski, ano ang panawagan sang resignation, why na no, ayawan ka pa na Pero na-notice nyo, sa United Kingdom, kapila na ginis nila mag-ilis ang Prime Minister. Kay dugay-dugay, resign may involved lang sa kung ano dra nga mga kontrobersiya. Resign dayon. Na-notice nyo na sa mga kauturan pero din sa Pilipinas, sus, maske, ano pa nakapanawagan sang resignation din, tabo man. Walang kinalain, no? Pero nga ayhan, ang mga rason, ipatpat naton, kay anong pala niya kasi nga nagpungko. Siya, di ba pag nag-init-init nga? Pero actually, si Queen Elizabeth, antes siya magtaliwan, di ba? Ang pinaka-last nga public appearance ang aton, ni Queen Elizabeth II was may gin-confirm niya bla kay kinanglan bilang head of state i-confirm mo na no ang mga pungko nga prime minister. So amo lang gito, so barely mga 6 weeks. No? So resign siya. Kay sa information naton, tungod lang nga failure niya nga ipatuman ang iyang napangako nga magdugang ang buwis, no? Kag na frustrate ang mga members of parliament sa mga kapartido sini sa Conservative Party. Grabe. Mo gina why niya nahimo? Why niya nahimo? Resign. This Pilipinas, maski makasala ka pa sa gobyerno. Hindi, mag-resign mo. Balila gani only in the Philippines. No, pero to sa United Kingdom, advantage of having a parliamentary government certified, no? Gani man. Ang Pinoy pa yakabala na yabumbuan, Sir Eric. Gani man. So, pero hindi man tanan. Pero amo lang gini na-notice naton. Luwas ang pungso, just dasig yun. Duduga sumpet lang yung resignation mo. May involved lang sa mga controversies or, amo na, kay Liz Ras, ang pinaka-basic, hindi niya lang ma-perform, why niya lang na-perform, ang ginpangako niya. Resign da yun ma-pause kita for a while. Pagbalik tamang kaupod na nato niya mga kabina nato niya Bombo, international correspondent
nagikan man iya mga kabinan sa United Kingdom sa Ramili Sugon. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Standby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga Tunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Marayon sa ato nga pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition sa mga kauturan natin kaya sa ato mga kabombo. Barikan na or chikero na naton na maging kaupod nato na ato nga Bombo International Correspondent si Ramil Isugon. No? Sa subong iya nga aga sa mga kauturan ta. So hibaloon ta ang United Kingdom sa karon after sang sining announcement no sang resignation sang ilang bag-o pungko. Actually 6 weeks pa lang no pagpungko iya mga kabinan ni Liz Truss bilang bag-o nga Prime Minister. So resign siya dayon na. No? So, resign siya dayon. So, 6 weeks pa lang, ha? So, ibaloon tabi subong. No? Sa mga kauturan ta, ayos na ta. Yari sa piyak nga linya, ang ato niya Bombo International Correspondent,
Direkta iya mga kabiran sa United Kingdom, si Ramil Isugon. Sir, maayong aga. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, good morning Bomboan kag sa atong mga tagpalamati ang oras diri sa amon alas 10:03 sang gabi sang Huwebes. Sir, kamusta na kamo dira sa may United Kingdom? Nakibot naman kita nga nag-resign naman si British Prime Minister Liz Truss. Sir Ramil? Yes, Bomboan si Prime Minister Liz Truss ang nag-resign kaina mga alauna 30 o kon 25 sang hapon o kon alas 8:30 dira sa gabi sa Pilipinas sa kagabi. Ini matapos nga pakigahinon-anon ini siya sa amon sining King sa kay King Charles III kag subong man sa chairman sang backbench sa committee sang 1922 nga si Sir Graham Brady. Ini ang pahayag ni Liz Truss sa kaina na sunod sa iya nga I recognize that I cannot deliver the mandate on which I was elected by Conservative Party. Gidugang sining she would remain in post until a successor formally takes over as a party leader and is appointed Prime Minister by King Charles III. So, ina siya magapabilin samtang nag-resign ini siya. For the meantime, mangin caretaker ini siya bilang Prime Minister Bomboan. Madumduman nga si Liz Truss ang nagapungko bilang Prime Minister sa UK sa sulod gid lamang sang 45. May ginahambal nga 45 o kon 44 días. Matapos ini siya nga nagdaog sang nagligad nga eleksyon sang nagligad nga September 5 sang September 6 gina appoint kagin confirmar ini siya sa kamon sining nga anay queen nga si Queen Elizabeth II kag 2 days after napatay ang amon sining nga queen. May kangtanan sila bumbuang si Liz Truss ang ginakabig subong the shortest serving Prime Minister in British history. So, amo ina nagakatabo diri bumbuan, ini matapos sa pressure kapag revolt sa pila ka mga MPs kapag resign sa amon sining Home Secretary nga si Suella Braverman nga amo ini nagapressure sa iya nga mag-resign bangod sa pagsarurot sa amon sining ekonomiya kag pagtaas ang amon sining mortgage interest rate nga nagalabot sa 6.5% kag subong man ang pagnubo man sa amon sining value sa amon sining pounds o sa amon sining currency against sa dollar kag amo ining nag-pressure sa iya bumbuan nga maghalin sa pwesto. Sir, so after sang announcement niya sang iyang resignation, anong reaksyon sang publiko? Una-una ang naghatag sa mga reaksyon bubuan magluwas sa publiko ang oposisyon nga leader sang Labour Party nga si Starmer nga kinahanglan magapatigayon na kami sang national o general election. Lakip nga naghatag sa ila sining reaksyon ang leader sa Labour Democrats, mga leader ini sa mga party bubuan kay madamo nga party ini ang conservative isa lang ina majority party. Pero magluwas sila madamo kami sa mga party nga ara sa parliament nga isa man nagpayag si Davy nga may kinahanglan may general election na. Then ang Scottish first Prime Minister nga si Nicola Sturgeon nagpahayag man na dapat may general election kag ang First Minister sa Wales nga si Mark Bradford. So with regard sa mga tao bumbuan sa imo sini nga pamangkot, grabe ang epekto sa ginpatigayon na Liz Truss nga mini budgetary sa amon nga kung sa din ang ining 6.5% kung i-convert mo ini sa kwarta
sa tagabulan untap sa imo nga mortgage sa imo ginahulugan nga nga balay, mga magadugang ikaw sa more or less mga 200 pounds per month, which is roughly mga kuntag 66 mga madalagan sa 7 o mga 17 thousand pesos untap sa imo sini nga bulanan. So amo inang epekto diri sa amon kaga madamo pa bumbuan nga mga problema nga daw hindi niya masarangan kag ang iya sini nga mga tao nagakontra sa iya bumbuan. So in short, sir, damo man gid hindi kontento. Generally speaking, even ang publiko sa iya nga performance. Yes, kaga nag-U-turn ini siya bumbuan. Kay ginkat niya ang taxes sa nga pila ka mga business diri sa amon kag mga tao man abi nga nubuan ang tax, pero sang ginpatigal nga may independent body nga naga scrutinize sa sining iya nga tikang, wala sa itap up nga kwarta sa ginatablag ka black hole sa amon sini nga kwarta kuning kwaon. That's why nagbumirang ini sa iya kaga madamo nga mga katulad niya nga mga MPs nga nag-criticize sa iya sini nga plano nga daw hindi bala precise o eksakto ang iya sini nga plano sa ekonomiya diri sa UK bumbuan. Oo. So, Sir Ramil, ang hambal ko na balagani kay ina, no? Dira iya sa United Kingdom, once ti mailiher ka, mangin opisyal ka, or ma-appoint ka, or mailiher ka sa pwesto, tapos grabe bla ang claimor sang public for your resignation, or mayara sang nagaduso para sa imong resignation, or hindi mo ma-fulfill ang imong supposedly ang ginhimo mo, ma-resign gid dayon kay pila na sir ka Prime Minister ang may resign because nga na-involved sa sining mga kontrobersiya, Sir Ramil? Yes, kung ibalik natin bumbuan, ika-apat na ini siya nga nag-resign, no? Ibalik ta sa previous nga Prime Minister nga wala niya matakol ang mga national issues, ang crisis sa ekonomiya, kag ang Brexit. Si former Prime Minister David Cameron, nag-resign na ito siya bumbuan sa napilian sa nga Prime Minister. Ginbuslan sa ni Theresa May, hindi kasarang si Theresa May sa pag-negotiate sa Brexit o kung paghalin namon sa ginatawag nga European Union, naghalin siya, nag-resign siya. Ginbuslan sa ni Prime Minister Boris Johnson. Si Prime Minister Boris Johnson nangin controversy ang iya sining Partygate scandal sa COVID namon diri, nag-resign man siya bangod sa pressure. Nagbulo si matawag naton nga si Les Truss ang nagligad nga September 5 nga nagdaog ini siya kag subong naga-resign naman ini siya bangod sa economic crisis nga ginatubang diri sa United Kingdom. Amo na daya sir ka sensitive. Kumbaga ang mga British national mga opisyal, amo na sila ka sensitive nga ma-resign gid sila dayon niya, Sir Ramil. Yes, bumbuan kaya ang pressure sa ila labi na kung sa ginatawag diri nga debate sa ginatawag nga Prime Minister hours of questions nga grabe ang halot sa imo, hindi lang sa imo nga partido kundi sa mga oposisyon lakman. So more or less ang kabilugan sini sila mga 600 ini sila nga kung hindi ikaw kasarang tira nga no holds bar balabubuan, wala sa pugong-pugong, gra mismo sa session hall hanuton ka sa mga sining mga MPs nga magluwas sa imo nga partido kag sa iban pa nga partido amo ila nga daw hindi yaman matek siguro ay gabi ang panawagan sa iya sa nga kahapon nga magretiro na kay ang mga tao naga-suprer sa ginatawag nga sining pagtaas ang interest rate bumbuan. So what's next, sir? Who's next? Sino naman ang masunod nga Prime Minister? Mga binati-bati kag Sir Ramil? Yes, ang masunod nga ginabantayan amo sa Lunes kay sa Lunes magapatigayo na sa pag-nominate nga may threshold ini nga 100 ka mga MPs.
sa Conservative Party alone sa sini nga partido bubuan kay amo ning ruling party amo ning nagapadalagan sa amon nga gobyerno maga sa out of 357 ka mga members kung ikaw magapadalagan as upon aspirante sa pagpadalagan sa pagka Prime Minister, dapat nga may mag-nominate sa imo sa mga at least 100 ka mga MPs upon Member of Parliament. So 357 ginapas dali nila nga mabutan si listras tayon. So more or less tatlo lang gid maximum kung i-base mo sa 100 nga mga mag-nominate sa each na candidate. Pero bumbuan ang pinakamadali nga senaryo dire nga kung wala sa kung isa lang ang makalapot sa 100 nga kandidato nga magasuporta sa isang 100 ka mga members, automatic ini siya bumbuan ka mga Prime Minister. So ang mga kandidato sa imo pamangkot ara nagalutaw ang pangalan ni former Prime Minister Boris Johnson ang naperde sa pagka Prime Minister against sa Kailis Trust na si former Chancellor Rishi Sunak, ara man si Penny Mordaunt, ang si Mordaunt bubuan kung sa pag-proclaim na to kay King Charles III, amo to siya nga daw head sangko, ngon dito bala bubuan ang babae, amo to siya ang ginabati-bati man nga very strong nga contestant. Kaga duha pa bumbuan nga ara sa list pero by Monday dira na mabalaan gid ang official kung sino ay ka-nominate sa ila sini nga partido bumbuan. Okay, Sir Ramil, no? So, good luck naman sa inyo dira nga masunod nga Prime Minister. And kay amo na blako ni kumparar bala naton driya sa aton Sir Ramil sa Pilipinas. Sabi ko, maski ano pa na yung panawagan kag ano pa na ka pressure kung pwede pala makapabilin sa pwesto. Mapabilin sa pwesto unless otherwise why naging choice mo Sir Ramil? Sa ibang bubuan na so kapit bumbuan isang sabi na nga amo gani. So sayo kay bumbuan tama ka transparent sa mga official bumbuan katulad sa mga councilor, city councilor, municipal councilor wala ini sila sang sweldo bumbuan ang ila sila nga ginabaton mga ano lang mga kinatawag bala nga daw token o kung tuod ka sir why na iya sweldo da iya wala sila sa wala honorarium so ano lang yan sir out of ano lang gid na para sa pagpalangga lang gid na sang anong incentive nila kung like public official ka dira like mga councilor ka. Yes, may mga obra sila nga permanent katulad sa obra ko may ara sa among opisina nga amo man no ara nga obra sa post office so amo ila nga obra magluwa sila daw part-time na nila ang public elected official kumpuan. So that's ito hindi iya visible lang ginatawag ang corruption sir duway na iya do amo na di kayo mabastog dire ang amon sa nga watchdog bumbuan ang mga independent bodies nga nagabantay sa sining mga may mga involved wala sa corruption. So medyo kung ikumpara sa Pilipinas mas grabe dire ang pag-look after sa nga sining nga mga agency nga agod nga tadlong ang dalagan sa amon sining mga official bumbuan. Okay, sige. So, lastly, sir, antes kita ikaw mag-extra, no? Basi may ako pumangkot, sir, nga gusto mo mahatag sa mga kauturan natin. Yes, amo lang ina ang aton nga balantayan ang maabot nga Lunes kay definitely tatlo gid lang ang maximum nga mapilian nga magkapadalagan kung luckily ang isa nga makakuha sa 100 ka mga nomination kag iban ini kalapot automatic ini siya bumbuan nga mga Prime Minister. So ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom ini si Bombo Correspondent Ramil Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio
Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo international correspondent direkta iya mga kabinan sa England, United Kingdom, si Ramili Sugon, ikaapat na sa Liz Truss, no? Nga nag-asasinia, nga nag-resign nga Prime Minister. Magkuduway pa siya nag-init-init sa pulungkuan, resign siya. Kay because, anong pinakarason? Ang pressure sa palibot, ang pressure halin sa Home Secretary, ang pressure sa pila ka mga reaksyon kay hambal niya, why niya na-fulfill ang supposedly iyagin pangako. Grabe, no? Amo na sila ang commitment nila to sa siniya sa United Kingdom. Hambal na Dria sa aton sa Pilipinas. So, maski, ano ya kabato. Lalason ka ba tayo kung pwede mo dipensahan. Lawas mo, hindi ang iya mag-resign yan, no? Amo nang kinalain natin sila yakon mabutang sa kontrobersiya, let's say ma-embarrass. Largada yun, resign da yun. Pero driya sa Pilipinas, sus, yawan kay mo, iya. Pero, of course, hindi man tanan nga, in fairness, mandriya sa aton sa Pilipinas, hindi man tanan nga ginapanawagan, mabalon mo, abi, resign kay amo ni, dapat man gid siya mag-resign, no? Kasi may mga bagay nga, dapat niya pamatud-an man, no? Sa iya sila nga kaugalingon, depende man na. Pero amo lang ginayang aton niya nga na-observe ya, no? Amo lang ginayang aton nga na-observe ya, driya sa aton, that's why ganiti. Mayara kita through people power, no? Napalayas, pero, inaiya, grabe, naging paghugpong yan sa mga tao. Pero di ako naalang-alang lang, why resign na? Hindi yan mag-resign na. Kay gusto magpabilin iya mga kabinan sa pwesto. Na? Sige, sa mo nang kinalain natin. That's why Iban Gambal, only in the Philippines. Only in the Philippines. Sige. 21 minutos na ang nakarigad sa oras nga alas 5 saga. Sa mga kauturan natin dira nga dapat aga pa rin magmalata, aga pa magbulugtaw sa liwat, bugtaw na, bangon na. 21 minutos na nakarigad sa oras nga alas 5 saga. Basi mawili naman tayo sa tulog or basi mawili kita sang bulubarikot. Balikan taman bala si Bombo Carla May Defensor sa dugang pang-report madalong sa aton subong yang aga by bust operation. Subong pa yang ada niya Mascara Festival. Di bala during or antes sa Mascara Festival, way untat man nga operation sa Breadco kung may magkalakuha nga mga shabu kay ginahambal. Or maski diri sa aton sa Bacolod, no? Late dito sa Barangay 1 ho. So, ginambal, i-supply pa nila because nagahilapit ang highlight sa Mascara Festival. No? So, chikeron naton, ining pinaka-latest naman nga update kay Bombo Carla sa drug by bust operation. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please go ahead. Yes, sa Bamboan, isa ka 26 anyos sa dakop sa gipatigay nga by-bust operation sa nga Police Station 2 sa Purok Sigaya, Barangay 2. Ang suspetsado mo gikilala kay Adrian Sandoria. Adrian Sandoria, taga Garganisa Street, Estrella, Subdivision Victoria sa City Bamboan. So nakuhaan ini siya sa nga 4 grams kag nagabalot nga suspected shabu kag nagabalot ini 27,200 pesos Bamboan. So Bamboan, pamatian bala nato ng pahayag gikan kay Police Captain Paul Vincent Pendon. Nag-request ako sa Bamboan. Okay, sige. Dali lang gid. Sa subong, no, madamo naman ang Okay, sige. Dali lang gid, Bombo Carla. I-fix naton ang linya. Pero ano ni siya, Bombo Carla? Before we proceed, ano ni siya ng ano ni gani para naman ni sa Mascara Festival kay tungod nga nagilapit ang ato niyang highlight. Yes, Bamboan. So preparasyon naman ni para sa Mascara Festival. So sa subong nga Bamboan, damo gid ang mga nagkaladakpan sa mga kapulisan, no, sa bypass ako na ginapatigayon nga by-bust operation. Antis pa lang sa Oktubre, madamo na sa mga operations na gipatigayon ang kapulisan sa Bacolod City Police Office sa Bamboan. Kaga hindi lang niya nagmay nga gramo ang gakakuha Bamboan. Madalag ko nga gramo kaga dagko man no ang balor sa mga suspected shabu na nakuha sa mga drug personality Bamboan. So ini siya pinagatinir-tinir lang ini siya dira sa area sa Purok Sigay Bamboan, no? Pero iya siniya nga puloy-an gid among yara sa
sila akon sa Victoria sa City. Bambuan ini siya, baga pakantubang ini siya sa kaso nga Section 5 and Section 11 sa RA 9165 Bambuan. Oo, pamatiyan naton si Police Captain Paul Vincent Pindon. Sa isa ka bypass operation bato kay Adrian Sanloria P. Doromal alias Toto. 22 anyos ni siya, kaga residente ni siya sa Garganera Street, Estrella Subdivision, Barangay 6, Victoria City, Negros Occidental. Ining tawo atong suspetsado, wala na siya obrano. Around 5:45 PM kangina nakapatigayon kita sa isa ka bypass operation sa may Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Sa kaupod sa aton confidential informant, nakapatigayon kita sa isa ka transaksyon kaga share buyer nakabakal sa iya sa droga. All in all, may estimated weight kita ng 4 grams with the estimated street value of 27,200. So karon ang aton yung suspetsado niya si Adrian nyari sa aton station kaga magafailan siya kaso. Base sa information namon nga nakuha, naga-tinerde siya sa Sigay to transact. So siling niya man sunuman siya dugay na siya kuno naga-tiner sa Sigay. Pero the information nga na-receive namon is dira siya naga-convene or dira siya nagadagdag sa illegal nga droga. Kay ti ibaluan naton nga Mascara Festival na Subong, rampant na ang baligyan na naman Subong. So yari kita mga katapos ang police station 2, especially sa akon yung mga operatiba, double effort kami sa pagpanakop sa pag-apprehend sa mga tao nga nagabaligya sa illegal na droga nga maging isa ka dahilan para sa mga possible nga mga kriminalidad or mga malain nga muluhaton nga magatabo diri sa Bacolod sa Mascara naton sumo. Nagatiner-tiner da siya, pero ang siling sang informant namon friend niya na da ang balay, pero suno man siya dira daw siya gatiner. Pero sa nakuha naton ang information pag Victoria's siya. Amon pa nga ginalantaw kung gi-engage man kiti siyempre once illegal drugs na yan, most likely ga-convince sila or naga-intindihan na sila da. Iti kung dira siya gatiner, most likely balaan niya nga gitransak ang migoya sa legal drug. Sa amon ng pagkuha sa information, tingi-tingi lang ang ginabuyan niya. Hindi niya ko na ginakuha ang supply kasi. Hindi ko ma-open up ma'am kung diin kay may gina-follow up pa kami base makuha naman ang source. So, ilang naman na rin sa Bombo Carla. Yes, sa Bambuan to. So, Kabay pa makuha sa ang source gid, no? Yes. Kundi niya ginakuha ang supply. Kay kung tan-awon mo bla sa tuod lang gid nga sibilano ng ano na gani Purok Sigay ang Barangay 2. Maski adlaw-adlaw pa na i-bypass operation, may madakpan gini mga kapulisan naton. Bombo Carla, gid daw ginahimo ya bro rombuhan ang ina nga barangay, no? For sure, Bambuan, no? Kay sa information man naton nga nakuha, no, ang area sa Barangay 2, ti amo gidara ang kumbaga daw market Bambuan, no, sa mga konsang illegal nga droga Bambuan. So dira ang iya sini nga ginatinir-tiniran, pero ti malayo kali iya sini nga ginaistaran niya Bambuan. Taga Victoria siya iya. Amo gani. Tayo mo inarumbuhan. Rumbuhan niya lang na. Da ano to kuno? Yes. Iya nga friend. Ay yes, sa Bambuan iya sini nga abyan. So dira siya tinir sa balay sa iya sini nga abyan kag baligya sang illegal nga droga. Ti hamakon muway siya obra amo gineng iya nga trabaho. So ti kabay pa nga maangot ni siya sa mga kapulisan naton. Din gid ba lang source. Din niya niya ginakuha ang iya nga illegal nga droga. Sino ning iya nga supplier nga ini, Bombo Carla? Yes, Bambuan, sa muna aton sini nga hibaluon, no, kay tibisan tingi-tingi kag 4 grams ang nakuha sa iya. Ini Bambuan dako gid ni nga epekto, no, diri sa syudad. Kag ti madamo ni gid ni ang maapektuhan o kon maliro-liro gid Bambuan, hindi magdiretsyong ila sini nga padulungan kundi maliko-liko ang ila sini nga padulungan kung maabtan ini sila o kung ma-distributan ini sila sa illegal nga droga Bambuan. Okay. Bombo Carla, antes ka mag-extra, kamusta na kay alas 5:30 na mga kauturan ta dapat gagwa na ni sa mga panimalay kung may mga trabaho, Bombo Carla? Yes, sakto gid Bambuan, no? So far diri sa area sa downtown, no? Sa lapit diri sa may public plaza, laka-laka pa lang gid makita naton yung mga salakyan nga nagapakalto pakari Bambuan.
Pero may mga pasahero naman no. Mambal naman naton nga kakabuta man ng isa ka PUJ. Pero subong to kalinong pabomboan pero masanag na. So sa aton sini nga makauturan nga kung ang ila sini nga sulod is 8 AM, matamat na. Ay para at least hindi kita ya malate kag hindi kita maugda sa dalan bawag kiti kabudlay man nga aga pa bad trip ka na sa traffic. Correct. Kagkaroon sa gabi, kagkaroon sa hapon, for sure. Yes. Maigot, gid niya Bombo Carla kay Friday, di ba? Damo nagapinauli. So may mga road closures, may mga rerouting. So i-expect gid na naton, no? Nga, kung makapauli ka sa panimalay mo, antes magdulong, basi so karon maduludulman ka. No? So i-expect mo gid, kiti syempre, that's normal. We're celebrating sa Mascara Festival. Plus the fact, Bombo Carla, nga nag-inspect na nga din kahapon ang Presidential Security Group. Yes. Kaya ginahandaan ang pag-abot sa katon nga presidente, Bombo Carla. Yes, sa Bomboan, no, amo man na ang ginahibalog naton kung saan hindi maabot Bomboan, pero ara na preparado na Bomboan kag for sure no ato sini nga makauturan nalipay man no sa pagpadulong diri sa first family diri sa syudad sang Bacolod. Oo. So Bombo Carla. Anyway, salamat gid. Bomboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may data sir para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent for all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga report. Gindulong sa aton subong yang aga diri sa aton iya nga palatuntunan. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kon sa rin nagdangat na kita sa oras. 31 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa rin magmalataho, aga pa magbulugtaw, no? Bugtaw na bango na. 31 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 saga. Basi mawili kita sang tulog or basi mawili kita sang bulubarikutot subong yang aga. So kung dapat nga makapayong magmata kita aga pa, temprano pa, mas maayo gid no sa mga kauturan naton kay sa aton nga mga kabombo. Mas namigid nga aga pa kita iya nga magmalata or aga pa kita iya nga magbulugtaw. Okay, sige, Bombo Anthony. Dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations. Bombo Radyo Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong yang aga. Basta gani tricycle nga nagatambay sa Purok Sigay, Boat Silingon, gani siya Wala Sir Eduardo. No, kasi amo na makaduluda, no. Although hindi man tanay basta iba niya tricycle ga biyahe, pero isa may punto man, no. Dira sa kita mo way untat, miski adlawon daya sa mga kapulisan naton sang drug by bust operation tutuod na. Because kasami do ka hindi man halos everyday pero hindi gini ma-zero ya sa isa ka semana makapila nga sus ang ibay-bus operation may ara gid ja so dira gid ya ang gina-identify bala Purok Sigay Barangay 2 dira sa Banago Barangay 1 Barangay 3 nan mga gina-identify nga way untat da iya by bus operation ti may ara gid na. Amo na bala kukis. Ano man ang sampang dakop sa inyo mga kapulisan? Kunti kamo sige man gyapon, no? Ti sino ning ginaguba mong imo kaugalingon No? Illegal nga droga nga anong kayuhan nga mahatag ni sa aton kay way gid. Mambal ka ti way ka pangala nga buhian, may baligya ka droga pero tuod lang ginabligya mo, ginasuyop mo man or ano da. Guba dugay-dugay ti. Mo man gyapon guba poturo mo. Kag kung may mga pamilya ka, tinali ka ni mapriso ka, that's why nga ayun yung problema sa illegal nga droga. Isa ni sigin promise ang former administration. Isa ni sagin promisa. Ti anhon mo na ya karon na iti tutuod man damo man tutuod ng mga naglauntay nga mga tiil to previous administration. Ti balik man gyapon ti subong ho ara man gid siya gyapon. Ti kung may kooperasyon niya sa mga pumuluyo, kuway may nagabakal sini ti untat man itaning problema ta di bla? Sa illegal nga droga, tsakto na. No, hindi man niya pwede yung kay tungod iway ka pandako pulis mo anhon na nasang pulis kun. Sige, kaman da gyapon niya. Sige, ano nakadakop sa imo da ko na dugay-dugay, bandra, makagwa. Pagwa, ang masubo, engage na naman.
balik na naman, engage na naman sa illegal nga droga, no? Sige, 35 minutos na nakaligad sa oras nga 5 sa aga sa mga tagpalamati naton dira, no? Nga dapat sa liwata, temprano pa makamata na kita, magbulog tao na ta kay basi ma-traffic kita, especially kung may mga trabaho kita kay Friday nga daan subong, no? Kag may mga rerouting kita, may mga partial, may mga road closures kita. So, medyo magutok-gutok ang mga dalanon. So, dapat, subong pa lang, bugtaw na, bango na, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga, 5 sa aga. No? Yari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning man, Bomboan. Sa liwat mayang aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Walang gidugay, nakapagigangot man kita sa United Kingdom. Nahanungod ni bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa resignation ni British Prime Minister Liz Truss nga ti anong palang gani kasi mana, 44-45 days palang gani, nag-resign na siya. So, ang hambal gani sa aton Dris Bombo Radio ni Bombo International Correspondent Ramili Sugon, kay manti ang rason dira, ang pressure bala nga sang Home Secretary nga nga ginahambal why niya natuman ang iya sini nga pangako, tapos pressure man sa palibot, no? Hindi nami sitwasyon sa ekonomiya sa United Kingdom amo nang kabangdanan. So, which means, ang mga pumuluyo, somehow, hindi man gid na namian sa iya, no, sa kay Sir Ramil. So, by Monday, expectaron naman, amat-amat, no, mayara naman sang, bilang proseso, no, nga magapili naman, kung sino naman drag endorso, and then later on, butuhan, kung sino naman ang ibutang sa pwesto, nga mangin British Prime Minister, dito ya, sa United Kingdom, hambal ni Sir Ramil, amo na sila dito ya ka-sensitive. Yan like ni gani dre sa aton sa Pilipinas nga mas doon mo na yung hambal nga ma-resign. Hindi na iyawan kaya pa-resign. So amo na bala. So amo na dito ya sa United Kingdom. Kag subong man sa dugang panamon dre iyang balita going back dre sa amon sa lokal sa Bacolod, October 21, ika-21 naman nga adlaw, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sang selebrasyon namon dre sa Mascara Festival. So far, so good ang hambal karikapon sa festival director nga si Attorney Pinky Mirano Campo. Why sang problema, ang mga events, why man sa mga kunano nga mga insidente, ang ginpreparahan kahapon kay nag-inspection na ang PSG Presidential Security Group sining pag-abot bala ni President Bongbong Marcos kag ang first family gidya. Sila gidya yung pamilya yung mag-aabot. So it's either today may mga ginambal nga maabot na siya, pero by Sunday ang ginapreparahan gid sang organizers ang syudad nga sa Sunday didto iya sa may Paglaom Sports Complex sa arena kung sa din magapaindis-indis ang barangay mahimo nga magahatag sang speech, no, si President Bongbong Marcos. Kag subong man sa dugang panamon diri iya nga balita, ate, ini ba mga school supplies kay yearly because may ordinansa na diri sa mga syudad sa Bacolod nga ginatagan ng mga public schools nga mga estudyante sang school supplies. So by next week mahatag na ni kay ang bagong administration ni Mayor Albi Benitez sa motohambal ni kahapon ni Councilor Al Victor Espino, chair sang Committee on Education sang Guniang Panlunsod, kay because nga July na siguran na nila ni bidding. So antes ang November sa face-to-face mahatag na ni ang balor 14 million nga school supplies para sa 74,000 ka mga estudyante diya sa may syudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo giga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rohasa. Welcome and good morning, Rohasa. Welcome and good morning, Bombo Lindsay sa Bacolod kag sa kalibo sa mga balita manamon diri sa Roa City kag probinsya sang Capiz. Tingamon diri nga Bureau of Fire ginpayag diri nga nagsugod na sila sa pag-deploy kag pagpamtang sa mga fire trucks diri, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga sementeryo. Kay samon sini nga pagdibot man sa mga sementeryo,
nagamat-amat naman subong padulong ang mga kauturan ta para nga magpanglimpyo sang mga pansyon kag magpapinta. Siyempre, di kwarta kay man na magaano na mo, magabalik na, makaligad man ang kuno duha ka tuig nga ginsiradan ang sementeryo sa November 1 ti makabalik-balik kagang kita sang mga nagapanglimpyo no nagayo-ayo nagawa ho. Ang presyo sa mga kalanunon diri sa amon, tuno diri sa mga vendors, ang masamita ba lang ginaluto nga mga Pinoy, lalo na kung pista minatay ni, di nag-amat-amat naman saka sa pagsulod pa lang sang Oktubre, nakapasaka na sila sang 5 tubtob 20 pesos sa ila sining nga mga baligya nga masami nga ginapakal sa sining naghilapit ang undas. Samtang ating amon diri nga DepEd, partikular ang Roa City Division, preparado naman sa sining full implementation sa face-to-face classes. Di halos preparado na ang mga eskwelahan, although ting mga private schools, di aminado man kami diri sa Roa City nga mag-extend man sila, magpatigayon sila sa gyapon sang blended learning diri. Kag ang may-ari diri sang wanted nga taga Iloilo nga nadakpan malagyo pa kung tani, makadto patani dira sa Iloilo, may kaso nga rape ining si Daniel Parinyo Katarig, taga Mandurria, Iloilo, wala sang piyansa para sa iya temporaryo nga kiluwayan, tinadakpan din sa kagapon sang National Bureau on Investigation diri sa amon sining nga terminal. So far mga balita namon diri sa Roa City kag Capiz, sa balik dira sa imo Kumulinsi. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man, good morning, Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri, isa diri ka foreign national coming from United Kingdom ang nagreklamo sa Bombo Radio Kalibo kay man matapos gani ini nga ginaaligar nga mabaho kag masangag nga tunog sang mga manok sa iya nga mga kalapit balay kay ti iniabi nga foreign national nagapanag-iya sang isa ka dormitoryo sa may bahin sang Melgar Road sa Barangay Estancia Kalibo. Ay ti kagapo nagpa-blatter siya dugang sa Kalibo Municipal Police Station matapos nga ginlapog ang iya nga panimalay sang mga residente man dira sa nasambitan nga lugar. Ti una abi ang ginang complaint sang ini nga ginatawag nila nga kano, no? Diri nga isa ka foreign national, nag-complain siya una sa barangay kay ti ang mga alaga kuno nga manok sang iya nga mga kalapit balay tuman kasangag kag nakadisturbo sa iya nga negosyo. Ay ti masunod niya pagid to nga ginreklamo ang kaiping niya to nga lugta ginpatindugan sang basketbulan. Ay ti ginareklamo niya man ang ini nga basketbulan kay ti masangag man kuno magahod kaya may mga nagahinampang kag may mga pumuluyo nga nagakadto dira kag nakakadisturbo man sa iya nga business. Ay ti silin man to sang mga residente bagay kuno sa ini nga ginatawag nila nga kano nga dapat kuno hindi na lang magbalay sa amonika pareho ba lang nga lugar nga damo sa mga residente kag didto na lang sa kabukiran. Pero ang punto man sang ini nga kano sa iling niya to sa interview sang Bombo Radio Kalibo, dapat ang kada tawo magpangabuhi sang matawhay may ara sang peace. Kay ti di niya kuno maangko ng iya nga peace kay ang mga tawo sa iya nga palibot may mga naga-death threat sa iya, may mga nagapanglapog sa iya kag daw hindi kuno siya secured sa iya nga pagguwa-guwa sa nasambitan nga lugar. Ti 4 years naman kuno to niya nga ginareport sa mga katapos ang otoridad pero waay man kuno sa gihapon sang changes. Pero ginklaro diri sa amon sang barangay kapitan sang barangay Estancia pamagi kay barangay kapitan Daisy Andrade nga ginahatagan nila sang aksyon ang complaint sang ini nga kano, no? Ay ti kano abi ni sa pagatawgon diri ay ti siling to ni kapitana sang nag-complain ini siya sang mabaho kag siling niya nuisance kuno
nga tunog sang mga manok, ginpang pull out man dito ang mga alaga nga manok kag ginpang limpyuhan. Sang nag-complain na naman siya sang ini nga ti may ring to abi sang basketballan, naging complain niya man kay magahod man kuno kag nakadistract man sa iya business, saraduhan man ini nga basketballan. Pero siling pa to sa gyapon sang ini nga foreign national, gusto niya gidto nga dapat ang mga hulag bala sa mga tawo ti dapat kuno based lang gid sa hindi makadistract bala sa ilang mga kaiping kay man gina-insist niya ay ti syempre bala man naton ini nag-adjust pa no, nag-adjust sa aton nga culture diri sa Pilipinas. Kag siling niya to ako man ang akon nga business legal, may mga papers ako, I'm the only man siling niya to nga pangabuhi diri sa banwa sang Kalibo nga ang akon nga business, tanan gid nga mga papeles akon tuya nga comply. So siling niya I was expecting secured man ako diri, secured man ang akon nga negosyo kay man nagabayad man ako sang tama. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, ang amon man nga Department of Interior and Local Government o kon DILG Aklan may ara kami sang provincial bago nga provincial director. Ini siya gikan sa probinsya sang Guimaras kag ginbuslan niya si Aklan engineer or diri sa probinsya sang Aklan ginbuslan niya si Engineer Carmelo Orbista kag ginsayluman dira sa syudad sang Iloilo. So ang amon diri subong nga bagong provincial director amo si Sir Dino Punsaran. Samtang dugang man nga balita diri sa amon presentar man kagapon nga adlaw nagpatigayon sang special session ang amon nga sangguniang bayan sa banwa sang Kalibo kag didto daw may ginpatigayon nga budget hearing for 2023. Kag tinalipay man to ang pila sa mga vendors sa amon nga Kalibo Public Market kay man isa sa mga nakasulod sa budget sa amon nga banwa for 2023 ini nga pagpatindog na gid man sang bag-o nga Kalibo Public Market. Ay ti ini gid man abi ang ginabantay-bantayan sa mga klano not only Kalibo noon kay man ang kababanwa sang Kalibo ang amon nga Kalibo Public Market sentro gid na sang tanan nga mga balaklunon diri sa amon nga bilog nga probinsya sang Aklan. Pero ti ang amon nga public market diri subong hindi gid ya masiling mo nga pahambal naton nga manami ang istruktura, manami or kung gapamakal ka, komportable kay hindi gid ya kay man halo-halo dira ang wet kag dry products, why sang parkingan, kag kung mag-ulan nagabaha. Ay ti maayo siling to sang mga klanon kung sa 2023 madayon na gid man ini nga bag-o nga building for Kalibo Public Market. Amo lang ini so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April. Bombo Radio Kalibo. Sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ginpaidalom na sa state of calamity ang banwa sang Uton bangod sa ginapatihan pagtaas sang kaso sang African swine fever. Iniman ang kasunod sang ginpasar nga resolusyon number 2022-01 nga unanimously approved sang sangguniang bayan sang banwa sang Uton. Ang ini nga tikang ang kasunod sang nagadamo na nga numero sang mga nagkalamatay nga mga baboy dari sa may banwa sang Uton ngati ang ground zero dari halin sa barangay Bita Norte. Ang 5.6 million pesos na calamity fund ang ginalakipan sang ihatag nga assistance sa mga apektado nga mga hog raisers. Samtang suportado dari sang Iloilo Provincial Government ang pagpaidalom sa state of calamity sa Banwaya sang Uton. Disunod dari kay Governor Defensor very timely ang nasambit ya nga tikang kagti pinaagi sini mahimo na nga magamit sa local government unit sa Uton ang ilaya nga calamity fund. Tingin pahayag man sang gobernador nga tanan nga rekisito sa pagdeklarar sa state of calamity ang yara sa Uton sa diin apektadong agrikultura, livestock kag ang ilaya nga
livelihood. Samtang sa iban pa diri nga mga balita nagareklamo ang pipila diri ka mga mangunguma sa probinsya sang Iloilo nga tuman kadugay ang abono nga ginpromesa sang gobyerno nga ihatag para ya sa ila nga mga humay. Tinagarab na ang humay kag napagaling ng ang ani pati wala pa yung abono nga among ginpasalig nga ihatag sa mga miyembro sang Farmers Association. Tiyamakon mo lang ni nga problema sa mga farmers naton pero ti sa subong niya wala kagidyalauman Bombo Radio Western Visayas sa Department of Agriculture. Kati nahigot abi sila do may mga packing tape bala mga bibig nila linong-linong subong mong Department of Agriculture Bomboan. Gani man, do ka hipos-hipos. Do hindi mo nga daan sila madali-dali na mapang-interview. Do ka budlay na gid subong Bombolinsi, no? Tapos tiyan mo na yung sitwasyon sa aton mangunguma, waygid, no? Ina ba lang, ang halos, ang humay, do ginapangayo lang. Pero pagbugas na ko na, no da, pag abot na sa mga trader ka, mahal-mahal na dason. Ay, ano na lang ning pagkahimta nga ini Bombolinsi? Amo gani ti tanan nagamahal pero ya ang humaya nga baligaanay sa mga mangunguma naton bawahay pertigid kanubos ang presyoanay tigawawaw ya mga mangunguma pero duwa ay lang niya labot ang Department of Agriculture kahit inahulat pa yan nila ang go signal halin sa central office nga makahatag dari sila sa statement dari sa may regional office naton isang una do hindi man amo sini di bala Bomboron. Amo gani ito na tingala man kita subong. May pagpag-o gidya nga man ito kahinay gidya kag ginasakuan man tani na nga may baluan sang mga kauturan ta lalo na inang dira sa kaso sa ESF kag subongo maayo gani diri sa mo no may programa diri ang mga mangunguma partikular ang diri sa Sidadamon pagadugangan sang piso bala ining sa pagbaligya sang palay sang amon sini nga mangunguma kay nabatsagan man diri mo nga ti kaluoy gid mga mangunguma nga mga shadow kanubo sang pagpamakal sa ilang nga palay, mahal-mahal nga daan ng abono subong, Bombolinsi. Amo ganit, hindi lang kita dari, hindi lang man kita ang nagaproblema sa Department of Agriculture. Mangin gani, dara no sa may aklan, may mga problema, mandara ang mga mangunguma, sinyo ti may sabat ang Department of Agriculture, dara, Bombo April? Ay, tama kagi dira Bombolensi, kay bawal na to magpa-interview ang amon nga mga, ang amon provincial agriculture, ang amon mga municipal agriculturist. Ay ang ini nga BFAR gani namon na Bombolensi, di ba connected man ini sa aton nga DA. Ay una to nga ginsiling sa nga ginexpectar sa mga pumuluyo nga bawal kuno kanon to ang mga shellfish kay may red tide toxin na kuno kami. Ay gin-interview to namon ang BFAR region. Why man gali kuno sang presensya sang red tide toxin sa amon nga bahin sang Batan Bay. Nagpatalang to sa tawo imbes to makalabot ang tama nga information kung katon pa anhon mo pa to ang damo kung patay ng kabayo kaya hindi mo man mahagila pa anytime ang ini nga mga regional director naton kay kung pwede tani ma-interview ang mga provincial agriculturist naton ang aton nga mga municipal agriculturist maka-explain sila gilayon Bombolensi kung may mga issue palpak klase kaya saka mo sila ya mahagilap kung tapos na ang issue Bombolensi. Amo gani ti obra nila ya pasala-sala dumduman itong duwa ka bersyon sa resolusyon halin sa Regional Agricultural and Fishery Council nga kung sa diin una gin-confirm nga positive sa African swine fever tapos ginpanginwala nila sa ikaduha nga resolusyon ti kundi sa langisag tawo dere ang suspected case wala man sa nga mihura wala man sa sabat ang Department of Agriculture sa naka-first case sa African swine fever diri wala man sa gyapon sang baba subong 58 na daring kaso sa African swine fever wala ka man sa gyapon sa saligan sa Department of Agriculture. Sige lang, alam na ginaakon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik. Okay, sige. Why naman kita iya mga kabinamin dibirin nga tiyempo sa subong iyangaga sa aton yung mga kabombo. Sa liwat, sa aton yung mga kauturan para sa aton yung Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 65 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansintol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the